Hello mga kahawad. Labi na gid manina in the longest sa America. Ari ang akon nga Harana challenge accepted. Happy 7th month sa aton tanan. Tanan nga mga hawad nga mga ilongga sa balog nga kalibutan. Madama gayud nga salamat kay nakalabuot kita sa ikapito nga bulan sang aton anibersaryo. Ani magalawig pagid kita. Labi na gid ang aton nga pagbulig sa nagakinahanglan. Ang kahapon pa nagligad lang, tuman katamis nga handurawon, pirmi nagabalik sa sining panumduman, sa akon pag-isahanon di ka malimtan. Sa pagtulog ko ginadamgo ka, bangod ikaw lang ang ginahigugman, sing walay kabangdanan imo ako ginbayaan, masakit nga batyagon sang akong dughan. Apang anhon ko kay wala ka na, sang iban nga but ko na angkon ka, handumon ko na lang ang katamis-ang tanan, kay ang aton nagligad nangin kahapon lamang. Tananglit magbalik ka sa akon, sa tanan nga oras handa magbaton, bisan ano pa man ang imo nga kahapon, palangga ikaw gid lamang ang sagihapon. Apang anhon ko kay wala ka na, sang iban nga but ko na angkon ka, handumon ko na lang ang katamis-ang tanan, kaya nga to nagligad nangin kahapon lamang. Handumon ko na lang ang katamis-ang tanan, kaya ang aton nagligad nangin kahapon lamang.